Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amon igadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KK Channel 11. Kaag subong mabata niyo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kaag yan na ang top 10 nga mga balita sa Negros, subong adlaw. Kaso sa pagpangastigo sa pulis sa duha ka mga minor de edad, ginpatulfo staff sa senador mag-aabot sa Bacolod sa badason nga semana. Pulis ka nagpositibo sa drug test, ipaidalom sa confirmatory test. Pila ka mga probinsya sa Luzon, ipaidalom sa tropical cyclone wind signal number 1 tungod sa bagyong nga Dodong. Pamuno sa Employees Union sa Sineco, gin-suspend bangod ginaligar nagkonsabo sa pag-takeover sa interim board of directors. Kag sa good vibes, City View gikan sa kabukiran sa tripeng ni Roming. Kag mga estudyante nag-fundraising para sa uniform sa kasubuman ng mga estudyante sa Baganihan. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, Bagyo Dodong ang yara na sa Cagayan. Pila ka mga lugar ginpaidalom sa tropical cyclone wind signal number 1. As of 1 p.m., ang sentro sang Bagyo Dodong ang yara na sa Sanchez, Mira, Cagayan. May kabaskugon ini nga 45 km per hour malapit sa sentro kag pagmadlos nga tubtub 75 km per hour. West-northwestward ang gihon ni Dodong nga may kadasigon nga 15 km per hour. May pila na ka mga area nga ginpaidalom sa tropical cyclone wind signal number 1 kag ini amo ang Cagayan pati na Babuyan Islands, Apayao, Ilocos Norte, Abra, Ilocos Sur, Mountain Province, Kalinga, kag northern portions ng Isabela. Ang southwest monsoon o kun habagat ang ginapabaskog pagid kag mahimo magdala sa mabaskog nga hangin ilabi na sa nataasan nga mga lugar kag sa baybayon kag ini ang mabatyagan sa Western Visayas. Si Dodong ang ginapaabot nga magabiya na sa Philippine Area of Responsibility sa Sabado o kun Domingo. Sa number 9, fully operational na ang province-wide nga disaster response sa probinsya sa Negros Occidental. Malawig man ang tion sunod sa kay Provincial Administrator Fernando Diaz kag tigayon nga naplastar kag natipon sa probinsya ang resources sini. Ang 18 kadugang nga mga ambulansya sa karon ang na-preposition na sa tagsa ka mga distrito para sa pagresponde in kaso nga hindi masalo sang LGU. Ang road rescue vehicles naman ang nakaplastar sa Bago City kag Ibig Magalona, mga areas nga masami may nagaluntad nga aksidente. Ang water search and rescue naman ang yara sa areas ng Sipalay. Masobra naman isa ka tuig nga nag-operate ang 911 emergency hotline. Ang operation center ang nabase naman sa Panaad Park karon nag-operate ng full scale. Gin-recall man ang mga salakyan nga naka-assign sa Provincial Disaster Management Program Division nga damlag ginpagamit sa iban nga mga division kasubong sa Security and Safety Division. It took time for us to build our resources, no, logistics that can really put muscle into our 911 operations. So subong we feel ready na kita. And in fact, we are already campaigning, no, during the last first week of July naton lang nga mga show nga road show naton there is a disaster response naton that we are ready, no, to implement a province-wide disaster response operation. Sa number 8, Bacolod e-jeepney ginlunsar sang syudad kaupod ang Chinese manufacturer sini. Wala pa man matukod ang ginaplano nga manufacturing plant sang Chinese company nga Feng Shuan New Energy Power Technology Corporation sa Bacolod, may cooperative na nga nabase sa Cebu ang magabakal sang ilang nga electric jeepney. Kainadungan nga ginpirmahan ang ila kasugtanan sa launching ceremony sang e-jeepney sa Bacolod City Government Center. Sa Bacolod tuyo sang Chinese firm na itukod ang manufacturing plant nga magaproduce sang electric vehicles hindi lang sa pungsod kundi pati sa pila ka mga lugar sa Southeast Asia. Sila maga-donate man sang duha
ka mga e-jeepney nga natalana nga magbiyahe sa syudad. Sunod kay Bacolod Mayor Albi Benitez, magaduso man siya para sa matagaan sang government subsidy ang katapos ng transport organization nga luyag mag-invest sa e-jeepney. Kabalo naman kita nga ang global trend, ang direksyon nga ginakadtuan sa mga iban nga mga countries sa bilog nga kalibutan is really going electric to address the issue of climate change or global warming. So yun na ayo Manila, so I will elevate this sa national government to provide if we can get a bigger subsidy kay electric na niya. No? Nag-subsidize ganin kita sa modernized jeepney nga hindi sa electric vehicles. Sa number 7, tricycle nga nagalik ang gasolina, gindakop sang kalayo samtang ginewelding. Gindakop sang kalayo ang gasolina nga nagalik sa isa ka tricycle sa Barangay 5 sa Sipalay City kay alas 11 sang aga, samtang ginewelding ang swing arm sini. Scotch tape lang gigamit sa pagpugong sa nagalik nga gasolina. Gilayon nga nagresponde ang katapos ang Sipalay City BFP sa insidente kag tigayon man nga natap na ang kalayo. Padugyan sa BFP sa mga residente nga siguraduhon gid nga safe ang motorcycle parts, ilabi na kung gasolina ang nagalik kay mahimo ini nga magresulta sa sunog kag mahimo nga makahalit pa sa mga pamalay. Wala naman sa minasamaran o kung nahalitan sa nagluntad nga vehicular fire. Nakita man naton dito kay na ang improvise lang ang inbutangan sang scotch tape ang leakage nga tangke. So while doing ang welding job ang aton nga welder, siyempre may spark kay nag-welding ni siya sa swing arm sa dalom. So amo na indakop sang kalayo ang gasolina nga leakage. Sa number 6, mga persons deprived of liberty ang gintugutan nga maka-attend sang ilang graduation. Mga PDL sila sang Canlaon City Jail sa Negros Oriental kag gintugutan nga makagwaanay para maka-attend sa ilang graduation. Mga grade 12 sila nga estudyante sang Jose B. Cardenas Memorial National High School Uptown Campus Senior High School. Inipagi sa court order nga ginfile sa mga akusado nga ginpirmahan ni Maria Ana Priscilla M. Pareha, ang acting presiding judge sang RTC Branch 64. Ginupdan sila sa mga BJMP personnel pagkatapos sa ila graduation kag nagbalik mandayon sa City Jail. Sa post ng BJMP, bisa nakasala ang amo nga mga persona, gintugutan sila sa gihapon nga makatapos sa pag-eskwela kag magbago. Sa number 5, pamuno sa Employees Union sa Sineco nga ginaligar nagkonsabo para makatake over ang interim board of directors, ginapanaogan sang 30-day suspension. Sumugod sa na-issuean sang notice to explain si Leonard Gilaran, wala naman siya makareport sa trabaho bangod nga ginpapanaog ang 30-day preventive suspension. Ini matapos nga ginpasakaan siya sang reklamo sa katapos ang board of directors sang Central Negros Electric Cooperative may kaangtanan sa ginaligar paghimbo niya sa mga nagpakilala nga interim board of directors kaag nag-stage sa pag-take over sang pamunuan sang distribution utility sang Hunyo 23. Pahayag ni Gilaran nga pamuno sang Responsible Supervisory and Confidential Union of Employees, wala nagakasayuran nga ginasuportahan niya ang nangintikang sang interim board of directors bisan pa nakaupod sila nga nagpamalabag sa joint venture agreement sang Sineco kag Prime Electric Holdings Incorporated. Nagapati siya nga kabahin ini sang ginaligar pagpangharas sa ila nga mga nagaduso sa JVA. Butang nga ginapanginwala naman ni Sineco Acting General Manager Attorney Arnel Lapore. Si Gilaran, isa sa duha ka mga empleyado nga ginisyuhan sang notice to explain sang tagdumalahan sang Sineco. The complaint substantially states that he has supported the group of Erdi Pineda in their quest for takeover of management. As si attorney, may isa pa. So far, the investigation is focused on that. Sa number 4, ginapaabot nga masuguran sa madason nga semana ang pagpanagtag sang assistance sa mga backyard nga hog racers nga apektado sang hog deaths.
Una nga magabaton ang mga backyard hog racers gikan sa San Enrique, Ilog, kag Bago City. Sino kay Provincial Administrator Refrando Diaz, ini sila mga labing apektado. 2,000 pesos sa kada pamilya ang ikahatag sang probinsya sa idalom sang assistance to individuals in crisis situation. Mismo si Governor Eugenio Jose Lacson ang magapamuno sa releasing sang pondo nga direkta igahatag sa apektado nga hog farmer sa kada LGU. 191.8 million pesos ang balor sang kahalitan tugas ang hog deaths gikan sa nagkalain-lain nga masakit sang baboy sa July 13 nga report sang Provincial Veterinary Office. 20 ka mga banwa kag syudad sa Negros Occidental sa karon ang nag-report sang hog deaths. May pagdubo naman sa gina-report nga hog deaths sa kada adlaw kuni paanggid sa nagligad nga bulan. Sa number 3, pagpangusisa sa nasapwan nga mga bala sa food terminal market sa Negros Occidental, hindi pa case closed. Inisunod sa kay Provincial Administrator Refrando Diaz nga wala nagapati sa pag-ako sa isa ka ginasiling katapos sa military community nga iya ang duha ka mga 9mm nga bala nga nakit-an sa hagdanan matapos niya mawigit ini. Isa ka job order worker ang na-assign sa OPA sunod sa kay Diaz, ang lalaki nga nag-ako. Wala man gani ang natungdan nga lalaki nakit-an sa recording sang CCTV. Damlag pa ang pamuno sang Safety and Security Division nga si Rinelo Lastieri ang nagtuad sa media nga may nag-ako na nga nagapanag-iya sang bala. Dugang pa sa Provincial Administrator nga siya ang nagapati nga ang natungdan nga insidente ang nagatuyo sa pagpamahog sang isa ka HR personnel nga ginpasibangdan nga nagahatag sang impormasyon rason nga may pila ka mga watchmen nga job order ang wala na ma-renew. Sunod sa kay Diaz, ang renewal o non-renewal sa mga JO ang nabase sa proseso kag nagakaigo ang assessment. Ila sa karon ginapadalman ang sunod sa iya pagsabotahe kag conspiracy batok sa natungdan nga HR personnel. Nagapati sila nga may kahilabtanan diri ang mga disgruntled nga JO nga wala ma-renew. May ara kita back up to nga police nga naga-follow sini. And we will not stop until the culprits behind this is identified. May show We don't take these things lightly. But again, we think it's isolated and directed to that person. Nga they feel nga responsible nga wala sila na renew kay ga-report ko no. Kasi hindi na iya one-sided yang aton diyang reporting. Sa number 2, pulis nga nagpositibo sa drug test ang natalana ipaidalom sa confirmatory test. Nagpositibo sa drug test nga ginpatigay sa Police Regional Office 6 ang isa ka pulis nga na-assign sa Negros Occidental Police Provincial Office. Ini base sa ginpagwa nga press release ng PRO 6. Wala ginhingadlan ang amo nga pulis. 5,694 tanan ka mga pulis ang ginpaidalom sa drug test kag isa lang ang nagpositibo. Ipaidalom sa confirmatory test ang nagpositibo nga personnel kag kun liwat magpositibo o sisaon siya kay sara nga mapasakaan sang kaso kag i-dismiss sa serbisyo. Sa subong iga-relieve siya sa pwesto kag i-assign sa NOCPO kag tagaan sang 15 ka adlaw para i-contest ang nanging resulta sang drug test. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Isa ka pulis ang ginreklamo nga nangastigo sa duha ka mga menor de edad sa barangay 30 sa Bacolod City. Nakalapot sa igtalupangod ni Senator Raffy Tulfo ang among insidente kag sa brason nga semana natalana nga mag-abot ang staff ni Tulfo sa Bacolod City. May report si Nico Delfin. Ining CCTV video ginpost ang tiyo sang 12 anyos nga bata nga ginkastigo sang ila kiingod balay nga si Police Staff Sergeant Harry Gonzaga sa barangay 30 sa Bacolod. Upod sang bata ang 13 anyos niya nga playmate nga ginalegar gintapungol, ginbunggo kag gintuhod man sang pulis sang Hulyo 10 sang gabi. Sunod kay Jason Decena, hindi nila mabata sa ginhimo sang pulis sa iya nga hinablos. Gani desidido sila nga magpasaka sang kaso. kay gidesidido bigyan niya nga iloy nga ipasakaan dito ya kaso. Nga ba? Sabitan kami kaya hindi gid mabatan sa iya nga iloy ini nga
amo naging himo sa bata. Yan. Wala na siya ka-enjoy sa graduation niya? Hambal pa kayo na? Wala kay gimpakwa ko lang ni siya diploma pero na pagkuha sa diploma lakat kami dayon wala na kami ka gusto ya pag magkanta-kanta tani. Oh, Kaya may kanta ni sila. galing. Gimpapuli ko na sa kay mapa medico legal kami. Suno kay punong barangay Niño Pechere, natala na ang liwat nga pag-atubangay sa barangay sa mga tagreklamo kag sang pulis sa Biyernes. Kaupod ng staff ni Senador Rafi Tulfo nga mag-a-assist sa mga biktima sa pag-file sang kaso. Gintinguaan sang Digicast Negros nga malabot ang pulis pero wala siya sa ilang pulian. Katapo siya sang 1st Provincial Mobile Force Company. Suno kay Police Regional Office 6 Director, Police Brigadier General Sidney Villaflor, nga magapatigayon man sila sang parallel investigation sa insidente. Nagwa man sa ila inisyal nga pagpangusisa sang kapulisan nga naghabuyanay sang gamay nga bato ang mga menor de edad kag aksidente nga naigo ang salakyan sang pulis. Kabang danan nga naakig ang pulis. We will wait for the concrete evidence. Hindi naman pwedeng, alam niyo naman, hindi naman common nag-viral. Hindi common na videohan ka, yun na yun eh. Kasi yung ibang intention ng ibang nagbibideo, i-erase na nila yung ibang content ng video. Ang ititira lang nila, yung masama ang police. So it has to be investigated. It has to be investigated judiciously. I do not want to give any comment right now kasi titingnan ko muna yung resulta ng investigation. Ang pulis ang gindisarmahan na samtang nagapadayon ng investigasyon. Ang biktima ang nakatambong pa sa graduation matapos ang insidente pero wala na ini makaselebrate kay nagasakit pa ang ulo. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Kaagyari naman ang pagpabalo ng mga pang-good vibes sa inyo sa Ningo Weekend. Quick weekend getaway bala ang luyag niyo. Kaag matahom nga views ang syudad gikan sa ibabaw sa bukid. Inabala nga may infinity pool nga overlooking sa syudad kag pwede makakadto for the day o kun overnight. Mga 45 minutes to 1 hour lang nga drive halin sa Bacolod City kag ininang maabtan mo nga view. Ina, ang aton katuan buwas sa tripping ni Roming at 10 a.m. Mga estudyante naman sila sa abroad nga nagpatigayon sa mini concert sa mga mall agud nga matagaan sa libre nga school uniform ang pila ka mga estudyante sa Bacolod. Pinagi sa ila talento, nakapanghatag man sila sang sports equipment sa iban nga mga pungsod. Kilahon naton sila sa episode naman sa Baganihan sa Sunday. Barb, sa mga area sa Murcia, Talisay, sila kadamo kita sa mga lugar nga nag-five lang ang mga resorts nga kanami bisitahan. Kaya kadami sa gina-offer nga view. Kag ilabi na ruming kung tig-linit kay makapaumpaw sa imo sa kalimon. Sa babaw sa mukha bugnaw gid man. Kag salamat sini nga grupo sa mga estudyante Barb nga makahatag sang uniform sa ilang kasubong nga mga estudyante man. Mayo man may kay may nakabenepisyo sa ilang nga talento. Kag ito mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga maihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa Lunes, ako naman si Romeo Subaldo. Happy and safe weekend.